Overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyasang bumbo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman.
Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Philippine Standard Time in punto las 6 ang takna sa aga. Bombo Radyo Bacolod. Maayong aga, syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos sa kalibutan. Iya din naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalagko bago mainit-init pa nga mga balita dali sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Biyernes, petsa 22 na kita sa bulan sa Abril, tuig 2022. Kag sa aton sining na Vote 2022 election countdown, mayara na lamang kita sa 17 dias nga nabilin antes ang hiwaton nga May 9, 2022 national and local elections. Mga kabombo, una kita sa aton sining mga headlines sa balita lokal. Victoria City Councilor Virgie Adorio aminado nga hindi siya makambal kung ginpaluhod kag ginpabisa ni mayoral candidate Javi Benitez ang yasini nga bata. Bacolod City Police Office nag-coordinate sa COMELEC tuhoy sa security plan para sa palabuton nga eleksyon. Samtang miyembro sang IP community sa Salvador Benedicto nga scholar sang Kapitolyo nag-graduate summa cum laude. Sa atong balita national presidential debate sa Sabado, mahimo nga hindi madayon kung hindi makabayad sang utang sa hotel ang organizer. Precinct finders ang COMELEC iga-activate na sang DICT subong nga adlaw. Samtang FIVOX nagpaandam batok sa mga peke nga mga mensahe nga nagapalapta sa social media na tuoy sa posible nga high magnitude quake. Earth Day ginaselebrar subong nga adlaw. Sa aton balita international, Russian President Vladimir Putin nagmando sa ila tropa nga hindi pag-atakihon ang site nga ginatiniran sa katapusan nga batch sa Ukrainian forces sa Mariupol. Russia nagpatuman sang travel ban batok sa US Vice President Kamala Harris, Facebook Chief Mark Zuckerberg, kag iban pa nga mga prominente nga mga Amerikano kag Canadians. Samtang ika-96 nga kadlawan ni Queen Elizabeth II ginselebrar kahapon. Sa balita sa negosyo, college students gin-require sang IATF nga mag-enroll sa coverage sang PhilHealth. Balita sa inampang, anay world title challenger Jonas Sultan handa na sampang sini bato kay Paul Butler. Sa balita sa entertainment, Herlin Hipon Girl Budol nagpadayaw sang iya nga swimsuit photo nga ginsumite sa Binibining, Pilipinas. Sa aton balita espesyal, pinakauna nga alkalde nga Kuring. Sa Banwasang Hell sa Michigan, USA, magasumpa na sa pwesto sa Abril 24. Amoy at tumakabombong aton sinima headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapangunang nga mga balita upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Una kita sa mga detalye na sa aton nagapangunang nga balita lokal. Kasunod sang aligasyon ni Pacifico June Adorio III nga siya ang ginpaluhod kag ginpabisa ni Victoria City mayoral candidate Javier Javi o kon Javi Benitez sa Miyerkules kahapon. Nagatubang man sa media ang Iloy sini nga si Councilor Virginia Adorio. Si Councilor Adorio ang re-electionist man sa 2022 elections sa idalom sa slate ni Javi Benitez. Sunod sa kay Mrs. Adorio, hindi sini mahambal kung matuod ang aligasyon sa iya nga bata o kung matuod ang panindugan ni Benitez ka mga kaupod sini magudula man siya sa natabo ang nasamit kay insidente. Aminado ini nga nagsugid ang iya sini nga bata na tuoy sa payag nga magapakikita ini kay Javi Benitez samtang ginsugid man sini kasunod sa insidente sa Marso 28 ang pagpaluhod kag pagpabisa sa iya sang mayoral candidate nga nagapanindugan nga si June Adorio ang nagasuporta sa piyak nga partido matapos makitaan nga nag-like ini sa Facebook post sa mga kasumpong sa politika nga nagapakabalaot sa ila. Paig naman ni Councilor Virginia Adorio nga nakibot ini sa ginsugid sa iya nga bata. Gani nga nagpahayag siya diri nga magahalin na lamang siya sa kampo ni Benitez kung kaangay ang pagtatar sa ila. Suno sa Iloy, naglisensya iya sini nga bata nga maga-desisyon ini sa pagtuad sa natabo bangod siya ang 52 anyos naman na nagpangayo pa sa Iloy sa mahimo epekto sini sa kandidatura sa iya sini nga Iloy. Patag lamang sini sa bata nga panindugan ang desisyon kung hindi ang nagakaigo apang hindi dapat nga bangod sa kwarta
ukon ginbakal sang kontrapartido bangod nga ginaulikdan sini aya sini nga integridad. Paniduga naman ni June Adorio sunod diri nga magatuad ini sa kanginan agud nga hindi na mabuhat pa sa iban nga Victoriahanon ang kaangay o kung sa mga taga syudad sa Victorias ang kaangay sa ginbuhat sa iya. Sunod sa kay Virginia Adorio, humalin sang Miyerkules nga nagatubang sa media aya sini nga bata wala niya na ini nakasugilanon liwata samtang siya ang ginsugilano naman ni Javi Benitez nga nagapanindugan nga wala sa natabo nga pagpaluhod kag pagpabisa. Panindugan naman ni Councilor Adorio nga wala siya sang mapatihan pa sa karon kung bangod nga wala siya nakahibalo sa kabaturan kasubong man nga bisan ang magkaupod sa meeting agin mensionar ang nagapanginwala man sa natabo. Wala man ako sa nakilala nga witness nga makatindog. Nga tuod gid kay ang ginasugid niya sa ako nga mga witness gahambal mga wala. Di paano ko yan makasugid? Ako yan na hibalaan niya na naglisensya man siya sa ako nga makadto sa kay Mayor Javi kay kuno ginpatawag man siya. Pagkatapos santo wala naman tuya sa akong kay sabi ko natapos man ang problema kaya mo to sa muli nagambal sa nga amo na. Ang kabay sa pagpahig ni Victoria City Councilor Virginia Adorio. Nagapadayon ng koordinasyon sa Bacolod City Police Office sa BCPO sa Commission on Elections sa COMELEC tuwi sa security plans para sa palabuton nga eleksyon. Suno kay BCPO Director for Operations Police Lieutenant Colonel Lester Liada, may supisyente sila nga personnel nga nagahatag sang seguridad nagikan sa warehouse tubtub sa polling centers. May mga personnel man nga naka-assign sa pag-abot sa mga paraphernalia sa Mayo 2. Ginalauman ni Liada nga may mga BCPO personnel nga iga-pull out agud ipadala sa iban nga rehiyon. Sunod diri 45 ka mga eskwelahan ang paggahimuon nga polling center sa syudad sa Bacolod. Ang kada buluthuan sunod sa iyang mayara sang dedicated nga PNP personnel nga amo ang magahatag sang seguridad agud nga masiguro ang kalinong kag katawhay. Sunod sa iya magapaninguha ang BCPO nga mangin mataway kag orderly ang palaabuton nga May 9 elections. Ongoing ang aton nga mga coordinating meeting naton with the COMELEC, no, especially kay ang guidance will be coming from them, and at the same time ang aton nga gidya sa security plan man nato is naka-standby naman kita. May sufficient man kita nga personnel nga maga-provide sa security during the transport sang aton nga vote counting machine. Ang kaban sa pagpayag ni DCDPO Police Lieutenant Colonel Lester Liada. Samtang gibalikan ni Congressman Greg Gasataya kung paano ini naka-desisyon nga mag-sponsor sang bill agud nga man isa ka state university ang Carlos Hilado Memorial State College. Sunod sa kay Congressman Gasataya, hindi kaangay sa iban nga mga syudad ang Bacolod wala sang state university. Ang idea sa pag-establish sa nga CAMC nga mangin universidad o kung mangin CAMSU nagalin mismo sa mga opisyal sa bulutuan. Sang naging including officer o kung inducting officer ini sa isa ka aktibidad sa student government sa postgraduate school sa among eskwelahan, gin-challenge sini ang taga CAMC. Isa nga ginabuhi ko nga challenge sila. Let us work towards converting Carlos Hilado into a state university. This was way back 2017. So, from that time on, up to now, amo ni ang aton trabaho, ginabuligan. Kamo na nga naka-file kita sa bill, which is now a law converting Carlos Hilado into a state university. So, dako kanya nga butang para sa aton sa Bacolod, nga may ari kita diri isa ka state university. Ang kabahin sa pagpahid ni Congressman Greg Gasataya, subong nga officially isa na ka state university ang CAMSU, ginakalipay gini ni Gasataya bangod isa ini kay importante nga tikang para sa paghatag sa libre kag de kalidad nga edukasyon sa mga pamatanon. Isa ka scholar sang Negros Occidental Provincial Government ang katapo sang Indigenous People Community kon IP Community sa Banwa sang Salvador Benedicto ang naggraduar bilang summa cum laude sa kurso nga Bachelor of Science in Hotel and Restaurant Management sa Central Philippine State University kon CPSU San Carlos Campus. Siya ang ginkilala kay Jim John Tolentino nga nagrank number 1 sa General Weighted Average kon GWA nga 1.21. Si Tolentino ang Leadership Awardee man bilang Supreme Student Government kon SSG President kay ginatagan man sang distinction bilang Best in On-the-Job Training kon OJT.
Naibaluan niya ang provincial government ang naghahatag sa scholarship program sa mayara man sang kategory sini nga para sa mga IPs. Suno kay Karen Dinsay, head sang Negros Occidental Scholarship Program Division sang academic year 2020-2021 pa naggraduar sa Day Tolentino. Apang bangod sa pagka-postpone sang graduation, bangod sa COVID-19 pandemic, ang 71st Virtual Commencement Program ang napatigayon lang sini nga Marso 30, 2022. Dugang pa sini nga si Tolentino ang isa ka sa 602 ka mga IPs nga scholars ang probinsya. Sunod diri, ang mga katapos ang IP community lang ang mayara sang scholarship category nga nagasuporta humalin sa elementary, high school, tubtob na sa kolehiyo bilang provincial scholar. Si Tolentino ang nagabaton sang 3,000 pesos kada bulan, kag 3,000 pesos 500 pesos nga para naman sa mga libro kag uniform allowance kada semester tubtob sa iya nga paggraduar. Si Tolentino ay kapito sa 8 ka mag-ulutod. Kag ang achievement sini ang iyang ginahalad sa pagpangabudlay kag sakripisyo sang iyang mga ginikanan nga lunsay mangunguma. Gin-congratulate man ni Governor Eugenio Jose Bong Lacson ang summa cum laude. Kag gindayaw ini bangod sa iyang determinasyon agad niya magpanguna sa klase. Dugang pasang gobernador nga si Tolentino ang hindi lang mapadayaw sang IP community, kundi sang tanan niya kabataan nga Negrense. Year 2020-2021 graduate siya. But since gin postpone bala ang graduation, no, kagin hold only March 30 sa ang CPSU. Amula na siyang pag-hold. Si Sinjan is only one of our 602 IT scholars ng province of Negros Occidental. Ang kaban sa pagpayag ni Karen Dinsay, ang head sang Negros Occidental Scholarship Program Division. Samtang sa ato kinapusan nga balita lokal, hindi pa matumod sa Bacolod Police Station 6 kung ang 22 anyos nga lalaki nga gintiro sa Margarita Street sa may barangay 40 diri syudad sa Bacolod pasado las 8 sa Miyerkules ng gabi ang may kantanan sa kilala nga Chiva Robbery Group ang nagapang biktima diri sa Western Visayas. Sunod sa kay Police Major Leo Estopa, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 6, nagtaliwan na ang biktima ang gikilala kay John Iris Chiva nga residente sa Lizar Street, barangay 40 samtang ginabulong sa Bacolod Adventist Medical Center kung sa Bamsi. Naibulungan nga tumando ka sa syudad sa Calaon, Negros Oriental ang pamilya sa biktima kag nagsaylo sa lugar sa 1998. Ang biktima ang naresto naman sa tuig 2018 sa babas operation na gipadigayon sa mga kapulisan sa Libertad Public Market kung sa diin si Ochiva ay isa sa 13 nga nagkaladapan. Patag naman ni Stopa na wala pa sila sa informasyon kung may kantanan sa ang biktima sa Chiva Robbery Group o kung sa kung paano o kung ano pa man nga grupo. Sa investigasyon sa mga kapulisan, isa sa ginatulok sa karon nga motibo sa krimen among personal nga pagdumot sa biktima. Santo naman sa mga informasyon nga ginapayag sa mga residente sa lugar, ang bagsakan kung sa din ini nagapuyo kag ginutang ang ginakabig na sining nga teritoryo kung sa din siya ang masaming nga nagapanita sa mga tawo. Ginaimbestigaran pa sa karon sa Bacolod Police Station 6 kung matuod ang alegasyon sa mga pumuluyo. Si Chiva ang maigo sang bala sa agtang kag kritikal ng kondisyon bangod wala nakagwa ang bala sa sining nga ulo. Samtang na-recover naman sa crime scene ang fired cartridge case sang caliber 45 pistol. Padayon naman nga nagakoordinar ang kapulisan sa pamilya sa biktima agud nga may baluan at kaimtangan sini kag kasubong man agud nga makatipon sa dugang informasyon nga mahimo makatudlo sa suspetsado. So far, mo lang siya ang pagbaylares ang RA 9165, ang section 11 and 12. Kaya mo siya nga dakpan man. Last 2018, isa sila ka-native sa Canlaon, Negros Oriental. 1998, diri na sila nagpuli sa Bacolod, diri nag-rent man sila diri sa may cooking building, diri sa may barangay 40. Nga ako nga holding sa Bumbulani, mula to ang ayang involvement sa illegal drugs. Ang kamay sa pagpayag ni Police Major Leo Estopa, Station Commander sa Bacolod Police Station 6. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw, agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang pinakahigko. Joy Bacolod. Number 1! Bas! Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 19 minutos na nakalipas sa takla alas 6 aga mga kabombo. Kagkaroon, dugang balita sa bahin sa nagapangunang mga balita national. Hindi pa siguro kung madayon ang duha ka nabilin nga debate nga gin-sponsor sa Commission on Elections sa COMELEC matapos ang pagpabahog sa Sofitel Philippine Plaza nga suspendihon ang tanan nga deliverables sa idalom sang event contract. Magluwas lamang kung ang organizer nga Impact Hub ang maghatag sang 14 million pesos nga partial payment para sa ilang sini nga serbisyo.
ang Impact Hub. Ang kompanya gintap ng COMELEC nga mag-uyat sa pila sini ka mga debate ang ginatiguluhan Pilipinas Debates 2022, The Turning Point. Ang Sofitel Philippine Plaza ang venue sa Marso 19, Marso 20 kag Abril 3 nga mga debate samtang nga natalana naman sa Sabado kag Domingo ang pinakauli nga set sini. Sa demand letter nga napitsahan Abril 20, gipayag sang Sofitel nga makapila ka beses nga sila nga hatag sa nga nagatalbog nga tseke ni Celeste Eden Rondario sang Impact Hub. Sunod sa mga abogado sang kompanya, apisan nga gintuman sang hotel ang ila sini nga obligasyon sa idalom sang kontrata kapisan nga nagakadapat lamang nga makabaton sila sang full payment. Wala naglabot sa mga ini ang kapin 14 milyones ka pesos nga bayad. Sa idalom sa ila kontrata, nag-commit ang Impact Hub Manila nga magbayad sang 25 or 20.5 million pesos sa apat ka tranches sa bahin sang Marso 16, Marso 30, Abril 15 ka Abril 20 para sa kapugusan nga series sang debate. Ang Sofitel ang naghatag sa Impact Hub sang ultimatum nga tubtob 12 sa utok kahapon agon nga ma-settle ang 14 million pesos kag kun hindi ini matuman ila pagasuspendihon ang tanan nga deliverables sa idalom sang kontrata. Sa karon wala pa nakapagwa sa statement si Rondario na tuy sa kontrobersiya. Samtang iga-activate na subong nga adlaw Abril 22 ang Department of Information and Communication Technology kon DICT ang Commission on Election kon COMELEC Precinct Finder. Suno kay Commissioner George Erwin Garcia, nagtawag sa ilang DICT kahapon kay nagpahibalo nga subong nga adlaw iga-activate na ang Precinct Finder. Suno sa DICT ginakayo na lamang sa mga ini ang Cloudflare agod niya masiguro ang voter verifier. Suno kay Garcia, okay na ang COMELEC kay ginahulat na lamang nila ang DICT agud nga maka-go live ang voter verifier. Sa isa ka separado nga interview ginpahayag ni Garcia nga magluwas sa mga impormasyon sa precinct number kag lokasyon sang presinto. Ang website ang nagahatag ang nasa nga do's and don'ts sa adlaw sang eleksyon kasubong man ang listahan sang mga kandidato. Nagsugod naman sunod sa iya ang COMELEC sa pagpanagtag sang voters information sheets sa mga butante nga nagahatag sang kaangay nga impormasyon nga makit-an man sa website. Nagpasalig ini sa mga botante nga wala sa irregular sa listahan sa mga kandidato nga ila ginapanagtag kag sarang ini nga magamit sa actual election day. Samtang dugang nga balita, preparado na si Vice President Leni Robredo nga magpamuno bilang masunod nga presidente sang pungsod. Nagpromisa si Robredo nga hindi lamang siya mangin presidente sa iya nga mga taga-suporta o kun mga kakamping, kundi isang tanan nga duwag. Nagahingyo ang Vice Presidente sa iya mga supporters nga palanggaon ang tanan apisar nga hindi palarehos ang ila pagpati sini nga eleksyon. Sunod sa iya ang matuntun nga pang-isa ang handa nga mag-updanay bangon sa pagpalangga sa pungsod kag nakadepende sa tanan nga Filipino ang buwas damlag sa Pilipinas. Wala man sa magamay o kun dako nga sektor sa administrasyon ni Robredo kung siya ang ma-elect bilang presidente. Kadungan naman sa iya sa niya pagpangkampanya, nagmeeting si Robredo sa naglain-lain nga sektor, apisar pa sa mga hulungdon kag malagyo nga mga lugar, agon nga mas maintindihan ang ilang mga kinahanglanon kag kung paano ini marespondehan. Pagkakayuhon man suni ang rehistro sa mga mangunguma, kaaga padayunon ang pagpanagtag sa mga duta nga natigana para sa mga mangunguma. Ginsiguro ni Anay Presidential Anti-Corruption Commission o kon PACC Chairman kag sa karon senatorial candidate Greco Belhica nga hindi magpagpabayaan ang mga programa sang gobyerno batok sa illegal nga droga, kapigaduhon kag korupsyon. Suno kay Belhica nga nakapahalin na sa pwesto sa kapin 800 ka mga corrupt nga mga opisyales sang gobyerno kag naka-expose sa mga mamalidha nga may kaangtanan sa pork barrel scam. Makasalig ang mga pigado nga sila ang mag-aasenso bangod iga pa preso sini ang mga corrupt kag may kaangtanan sa illegal nga droga. Ginpahayag ni Belhica nga magasugod ang mga bugay sa Pilipinas kung nagakasunod sa ang layi, hindi lamang sang tawo kundi ang layi sang Ginoo. Samtang sa dugang nga balita, nagpaandam ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology kon PHIVOLCS sa publiko batok sa mga peke nga mga mensahe nga naglapta sa social media na tuy sa posible nga high magnitude quake sa Cagayan de Oro kag Taguluan River. Ang warning sa PHIVOLCS ang matapos nakabaton ang hensya
sang reports nga may pila ka mga individual nga nagapalapta sa hindi matuntun nga informasyon kag gin-quote pa ang regional director sa ahensya para sa posibleng nga high magnitude nga linog bangod sa active fault line sa Cagayan de Oro kag Tagluan River. Sunod sa PHIVOLCS ang linog posible nga magluntad sa mga lugar nga ginaagyan sa active faults kag malapit sa mga trench kaangay sa Mindanao apang wala pa sa teknolohiya sa bilog nga kalibutan nga makahambal kung san-o kag diin iniintsakto nga mga tabo. Sunod sa iya, importante nga makaangkon sang nagakaigo nga hibalo kag preparasyon agon nga maging safe kag malayo sa katalagman sa makusog nga mga linog. Ginhangkat pa sa niya publiko nga untaton ang pagpalapta sang peke nga mga informasyon sa social media sites kag gininganyo ang publiko nga magbisita sa DOST PHIVOLCS website ka official social media accounts para sa dugang nga informasyon. Kag sa ato na katapusan nga balita national, kadungan sang selebrasyon sang Earth Day subong nga adlaw, ginahangkat sang earthday.org ang tanan nga pumuluyo nga maghimo sang tikang tuoy sa nagalala nga sitwasyon sang klima sa kalibutan. Ang Earth Day nga ginaselebrar kada Abril 22 sumalin sang 1970, ang may tinutuyo nga hatagan sang prioridad ang kinahanglan nga pagbag-o sa sistema sang kalibutan agud nga maprotektahan ang dunang manggad. Ang tema sini nga tuig amo ang Youth Invest in Our Future. Kaya ang Earth Day online celebration kag may tinutuyo nga maghimo sa mga tikang agud nga maprotektahan ang Mother Earth kag mag-invest sa sustainable practices agud masiguro ang green future. Sunod sa earthday.org, subong ang tion agud nga ipakita ang kaisog sa pagpreserbar kag pagprotekta sa ikaayong lawas, pamilya kag palangabuhian pagi sa pag-invest sa dunang manggad. Sunod diri may responsibilidad ang tanan nga negosyo, gobyerno kag mga pumuluyo sa pag-isa para sa planeta. Sa tinalikdan nga semana nagtrending naman sa social media ang hashtag Let the Earth Breathe. Kadungan sa pag-aresto sa mga scientist sa Estados Unidos nga nagapatigan sang protesta bangod sa nagalala nga climate change sa kalibutan. Philippine Standard Time, 26 minutos na nakalipas sa takla 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon dito na kita sa madetalye na sa ato nagapangunang nga balita international. Una kita sa Ukraine. Ginakabig ni Russian President Vladimir Putin nga nakuha na sa iya forces ang kadalagan sang Mariupol apang nagmando sa mga soldado nga hindi pag-atakihon ang site kung saan nagatener ang katapusan nga batch sa Ukrainian forces sa gin-invade nga Port City. Ginhabala ni Defense Minister Sergei Shoigu si Putin nga ang Azovstal Steel Plant ang ila ginapalibutan sa mga nabilin nga lugar sang vital city ang na-liberate na. Sunod sa kay Putin, imbis nga ibutang sa risgo ang kabuhi sa mga soldado sa Russia, paagi sa paglunsar sa katapusan na ground assault, mas maayo kon palibutan na lamang sa maini ang steel plant agud nga wala sang may makagwa. Bilaman kasimana nga nagapakigbato ang Ukrainian forces sa pagpangatake sa Russian forces sa Mariupol nga nagtugas ang international condemnation sa taktika sa Moscow. Nagapangita naman sa mga pamaagi ang Kiev agud nga ma-evacuate ang mga soldado kag linibo nga mga sibilyan nga na-trap sa maghihapon sa syudad kag wala sang pagkaon, tubig o kung bisan ano nga bulig. Bangod diri padayon nga nagapanawagan si Ukrainian President Volodymyr Zelensky sang urgent supply sa mga armas nagikan sa mga allies sa iya sini nga pungsod. Sang Webes ng aga, ginanunsyar ni US President Joe Biden ang dugang $800 million o kung 41.9 billion pesos nga military aid package. Samtang kadto naman kita sa Moscow, nagpatuman ng Russia sang travel ban batok sa kay US Vice President Kamala Harris, Facebook Chief Mark Zuckerberg, kay giban pa nga mga prominente nga mga Amerikano kag Canadians bilang pagbalos sa sanctions nga ginapatuman sa mga ini bangod sa invasion sa Ukraine. Suno kay Russian Foreign Ministry epektibo until further notice ang travel restrictions sa 29 ka mga Amerikano kay 61 ka mga Canadians nga ginalakipan sa mga defense officials, business leaders ug journalists nagikan sa duha ka pungsod. Ang lista ng ginalakipan ni ABC News television presenter George Stephanopoulos, Washington Post columnist David Ignatius, kag Russia Focus Medusa News site editor Kevin Rothrock. Ang US defense officials ang ginalakipan naman nanday Pentagon spokesman John Kirby kag Deputy Secretary of Defense Kathleen Hicks.
ang listahan sa mga Canadians sa ginapangunahan ni Cameron Ahmad nga nagaserbe nga director sa communications to Prime Minister Justin Trudeau kag Canadian Special Operations Forces Commander Steve Boivin. Sunod sa Foreign Ministry ang listahan ng ginalakipan sa mga persona nga responsable para sa mga Russophobic nga pulesa sang duha ka pungsod. Una na nga ginban sang Russia ang Facebook ag Instagram nga kabahin sang Meta empire ni Zuckerberg kay ginatawag ang mga ini nga extremist organizations. Samtang sa anong kinapusan nga balita sa luwasang pungsod sa Norfolk, England, ginselebrar kahapon ay ka-96 katuig nga kadlawan ni Queen Elizabeth II ang pinakamalawig na nga monarch sa Britanya pinaagi sa pagbay o kon pagbiyahe sini padulong sa Sandringham sa Norfolk, England sa sa helicopter kag siya ang nagselebrar upod sa iya sini nga pamilya. Sunod sa kay Bombo International Correspondent Ramil Isugon direkta sa London, England, nagpadigay sa sunod-sunod nga grand salute sa mga dalagko nga mga lugar sa Britanya. Kaangay na lamang sa Windsor Castle kag Hyde Park sa Central London kung sa dinggin padigayan ang 41 o kon 41 gun salute bilang pagselebra sa kadlawan sang reyna. Kadungan naman sa pagpadulong sa Norfolk, may ginpagwa man nga litrato ni Queen Elizabeth II ang royal family kung sa di nagatindog ini upod sa duwa ka mga puti ang iya sini nga mga kabayo. Patag ni Sugon nga ang litrato sini nga gipagwa kadungan sa kadlawan ang may dako nga papel sa para sa patigayon nga Royal Windsor Horse Show sa Mayo. Si Queen Elizabeth II na natawo sang 1926 hindi sa Royal House kundi sa London Townhouse sa Bruton Street o sa din iniuna nga nagpuyo upod si amay nga si King George VI kag iloy nga si Queen Elizabeth. Sa kadlawan sang reyna, madamo man sa nagpalabot sang pagtamyaw kaangay sa Prime Minister sa United Kingdom nga si Boris Johnson, ang bata sini nga si Prince Charles, ang Duke of Cambridge, kaasawa sini nga si Kate Middleton kag si Prince William, ang future Queen Consort. Humalin sa tilikdan nga binulan si Queen Elizabeth II, ang wala man nakatambong sa ilang pila ka mga events kaangay na lamang sa COP26 meeting sa nakaligad kag sang church service sa Easter Sunday bago dinhi ang may ginabatsyag na sa paglakat. Magluwas sa kadlawan sini ang reyna ang natalana man nga magselebrar sa iya sini nga Platinum Jubilee sa ika-60 katuig nga pagpamuno sa Britanya sa bulan sang Hunyo. Kinaselebrar namon sa Bombo ang adlawan ni Queen Elizabeth II sa iya ika-96 nga birthday. Tigay ini subong sa may Sandringham diri sa may Norfolk sa ibabaw sa London. May kangtanan sini sunod-sunod nga mga gun salute ang gibatigayon sa pila ka mga dalagko nga lugar katulad sa Windsor Castle kag gun salute man sa Hyde Park sa may Central London. 41 gun salute gid ang ginpatigayon. Ang kabay sa pagpag ni Bombo International Correspondent Ramil Isugo direkta sa London, England. Samtang kato naman kita sa aton nga balita sa negosyo. Gin-require ang Interagency Task Force o IATF on Emerging Infectious Diseases sa mga college students nga mag-enroll sa coverage ng PhilHealth kadungan sa pagsugod sang pila ka mga kolehiyo kag universidad sa pagpatigayon sang face-to-face classes sa tunga sang COVID-19 pandemic. Ang mga estudyante ang nga mas manubo sa 21 anyos ang dependents pa sa ila ginikanan nga miyembro sang PhilHealth members. Sunod sa PhilHealth Vice President for Corporate Affairs Dr. Shirley Domingo, kung 21 anyos pa saka, dapat primary members na ang mga ini. Ang isa ka miyembro sang PhilHealth ang mayara sang trabaho kag sweldo. Ang dapat nga maghatag sang kontribusyon nga 300 pesos kada bulan. Apang para naman sa mga kalabanan nga mga estudyante nga unemployed, sarang sila nga makaparegister bilang indigents. Lakip na mga ini makasara nga magbayad. Ang mga medical insurance ang igahatag naman nga libre. Pila ka mga ginikanan ang nagpahayag nga sila ang pabor sa pag-register sang ilang mga kabataan sa PhilHealth. Kaya ginpahayag nga ang gobyerno ang dapat nga magbayad sang kontribusyon sang ilang nga mga kabataan. Sa idalam sang Universal Healthcare, tanan nga Filipino nga miyembro sang PhilHealth, ang sara nga makakuha sang available nga benepisyo lakip na ang ilang nga hospitalization na benefits, COVID-19 benefits, kag mangin death benefits. Samtang sa ato naman nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 52 pesos and 45 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 68 centavos.
Ang Singaporean dollar may baylo nga 38 pesos and 49 centavos. Ang Saudi Arabian riyal may baylo nga 13 pesos and 98 centavos. Samtang ang euro may baylo nga 56 pesos and 92 centavos. Samtang sa average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Caltex, Shell kag Petron stations, ang unleaded may balor 67 pesos tubtob 68 pesos and 90 centavos. Ang premium na may balor 67 pesos and 75 centavos tubtob 72 pesos and 40 centavos. Samtang ang diesel ang nagabalor sang 70 pesos and 78 centavos tubtob 72 pesos and 96 centavos. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, handa na si Anay World Title Challenger Jonas Sultan sa hampang sinibato kay Paul Butler. Si Sultan kag Butler ang mangin magkasumpong para sa WBO Interim Bantamweight title sa Abril 23 sa Echo Arena sa Liverpool, England. Si Sultan ang may record nga 18 wins, 5 losses kag 11 knockouts bilang isa ka professional prize fighter. Ang nagsaka sa scale nga may 117.6 pounds samtang 117.8 pounds naman si Butler. Si Sultan na nangin last minute replacement para kay WBO World Bantamweight John Real Casimero matapos nga nagbayular si Casimero sang pulisa sang British Boxing Board of Control nga nagadumili sa mga fighters nga magamit sang isa ka sauna agad niya magbugat para sa hampang. Si Casimero 33 anyos ang ginhatagan sang 48 ka oras sang World Boxing Organization ng WBO. Agad niya mag-eksplikar kung nga hindi makuha sa iya ang titulo kung magdesisyon man gidman sang sanction body nga kuhaon kay Casimero ang titulo. Ang hampang sa tunga ni Sultan kay Butler ang posible nga ma-elevate sa isa ka full-blown world title fight. Samtang sa aton sining showbiz news, ginflex ni Herlin Hipon Girl Budol ayan sining swimsuit photo uy nga ginsubitan sini sa Binibining Pilipinas. Sunod sa komedyante, handa man ini nga batunon ang resulta makasulod man siya o kung hindi sa nasambit nga kompetisyon. Gipakigbahin ni Herlin sa Instagram ayan sining swimsuit photo kag ginsulat ang mga tinaga nga squammy pose muna si Hipon. Ang squammy ang ginpauso ni Herlin sa ginpalabot nga kag ginpalipot sa tinaga nga squatter nga sunod sa iya amo ini ang iya sining nga ginhalinan. Sa caption sa nga amo nga photo, ginpaayag sini nga makasulod man siya kung hindi mabaton sa Binibining Pilipinas, at least nag-try ini. Naglaom si Herlin nga makatag ini sa inspirasyon sa mga supporters ini nga iya ginatawag Hiponatics. Sunod diri kung tani ma-inspire ang iya mga followers nga hindi mag-unta sa paglabot sa ila sini nga mahandom, maghimakas kang mangin positibo. Nagpangayo man ini sa suporta para sa final screening sa Binibining Pilipinas nga patgayunon subong adlaw Abril 22. Samtang sa ato naman nga Bombo Health News, madamo ang nanamian nga magkaon sang instant noodles. Bangod sa convenient ini nga lutuon, barato kag manamit. Apang nakahibalo-bala kamo nga madamo ini sang matuga nga risgo sa ikayong lawas. Ang instant noodle ang may mataas nga sodium, nga apisar nga isa ka importante nga mineral sa agod nga makafunction sa maayo ang lawas. Hindi naman ini maayo kon masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang processed foods. Lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpangluya, paghugot sang ugat, chest pain kag heart palpitations. Ang instant noodles ang manubo sa fiber kag protein nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Nadiskubrehan man nga ang masami nga pagkaon sini ang nagapasaka sa risgo sang pagdevelop sang metabolic syndrome, isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Samtang sa aton balita espesyal, mahimo nakakita na kita sa mga pelikula sa mga kasapatan nga nagahambal, no? Apang ang nakakita na bala kamo sang sapat sa matutuod nga kabuhi nga nagakapot sang pwesto mismo sa gobyerno. Isa ka kuring. Meow! Ang nagsika sa social media bangon sa tuman sini kadako nga mata kag tiil nga karon na talana na nga mangin pinakauna nga non-human nga magaserbi bilang alkalde sa Hell, Michigan dito sa Estados Unidos
sang isa ka adlaw. Ang banwa sang Hell nga naga-offer sa bisan sino sang tsansa nga magserbe bilang alkalde sa isa ka adlaw sa balor nga $100 so kung masobra 5,200 ukon pesos ang nagsugot naman nga himuon nga first animal mayor ang Koreng nga ginkilala kay Jenks. Si Jenks ang nagapuyo sa California. Upod siya sini nga agalon nga si Mia kag siya ang may 735,000 followers sa TikTok kag 400,000 followers sa Instagram. Sunod sa kay Mia, naghalog ini sa Twitter kag nagpahayag nga si Jenks ang magapa dalagan bilang presidente. Nakakita naman ini sa mga sapat nga naging alkalde sadto gani nga nag-tweet ini sa pamangkot kung paano mahimo nga alkalde si Jenks nga isa ka Koreng tubtob sa may nagmensionar sang Michigan kung sa diin sarang nga makabayad agud nga mangin alkalde. Sa banwa sang Hell sa sulod lamang sa isa ka adlaw. Bayaran manggali. Ginadoptar ni Mia si Jenks 3 ka tuig na nakaligad makatapos nga masapan ini sa isa nila kaugsaran. Pahig sini nga sang ginrescue niya si Jenks sa 2018, wala ini sang plano nga mag-alaga sang Koreng. Patag sini nga halin siya sa isa ka football game sa kag nakabati na lamang ini sang tingog sang Koreng sa ila ugsaran kag sa iya ang pagpauli kag didto sini nakita ng tuman kagamay nga Koreng kaya pa lamang sa 3 ka semana ang edad. Sunod naman sini natalupang dan samtang nagadako ang Koreng nga nagadako man ang mga mata sini pati na ang mga tiil. Pasalig naman sa veterinarian nga wala ini sang balatian kag si Jenks ang healthy kag mayara ini sang birth defects. Hindi man ini pareho kapag sick sa kalabanan nga Koreng. Si Jenks ang magapanumpa bilang alkalde virtually sa Abril 24. Siya ang magaserbe bilang alkalde sa isa ka adlaw kay ini ang magatakop sa pagtawag gikan kay Reverend Von, ang Minister of Health nga magapahibalo sa iya sini nga impeachment. Pahayag ni Reverend Von, palangga nilang ila in person kag layo nga mga ukon sabahin sang ila sini nga mga alkalde. Philippine Standard Time, 41 minutos na ang nakaligad sa takna 6 sa aga mga kabombo. Litong kita sa aton sining weather update. Ang easterlies ay nag-apekto sa pungsod. Ang Davao Region kag Surigao del Sur ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagdaguob tugas sang easterlies. Ang Metro Manila kag nabilin nga bahin sa pungsod ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may pagulan ukon pagdaguob tugas sang easterlies ukon localized thunderstorms. Ang Northern Luzon ang maka-eksperyensya sa mahinay tubtob makasarangan nga paghuyop sang hangin sa nasilangan tubtob na batnan na sidlangan. Ang nabilin nga bahin sang pungsod ang maka-eksperyensya naman sa mahinay tubtob kasarangan nga paghuyop sang hangin sa nasilangan tubtob na minhan na sidlangan. Ang baybayon ang may mahinay tubtob kasarangan nga pagbalod. Sabahin sa aton sining temperatura sa Metro Manila 26 to 35 degrees Celsius ang atad sang temperatura 2% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin may kabasugon nga 5 kilometers per hour clear with periodic clouds. Samtang sa Kawayan, 23 to 34 degrees Celsius ang antad sang temperatura, 5% ang tsansa sang pag-ulan, ang hangin ay may kabasguon nga 2 kilometros kada oras, partly cloudy. Sa Iloilo naman, 25 to 32 degrees Celsius ang antad sang temperatura, 7% ang tsansa sa pag-ulan, ang hangin yaras kabasgugon mga 14 kilometers per hour, kag ang sitwasyon sa kalangitan, partly cloudy. Sa Davao, 23 to 31 degrees Celsius ang antad sang temperatura, 6% ang tsansa sang pag-ulan, ang hangin ay may kabasgon nga 5 kilometers per hour, mostly cloudy. Kag diri naman sa syudad sa Bacolod, 25 to 33 degrees Celsius ang antad sang temperatura, may yara sang 10% nga tsansa nga pag-ulan diri, kag may kabasgon na sang hangin nga 8 kilometers per hour, partly cloudy. Ang adlaw nagbutlak las 5:34 sa mga aga kag magatunod las 6 karon sa kasisidmon o kon karon sa gabi. Philippine Standard Time, 44 minutos na nakalipas sa takna las 6 sa aga mga kabombo. Kag amuyad to ang pagdulong namon sa inyo sa mga dalalagko. Bag-o, mainit-init pa ang mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Biyernes sa Petsa 22 sa bulan sa Abril tuig 2021.
2022. Sa aton siniiya nga The Vote 2022 Election Countdown. Mayara kita sa 17 Diaz ang nabilin antes ang Mayo 9 tuig 2022 nga national and local elections. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa. Ang Bombo Report 2nd Edition upo naman sa Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gyapon ini ang inyong nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, sige padala sa aton maukon nga tagpalamati. Pagkabasaw ni Bombo Daniel Acciones, aton siningan news analysis, may tigulo, kamaturan, hindi pagbulag-bulagan. Duha na lang ka mga kandidato sa pagkapresidente ang ginabantayan. Sila karon ang ginateleskopyo sa mga katawhan. Kaya ang iban daw nabili na lang sa tabtaban, bisan pa sila ang mga kwalipikado man. Sa mga nabilin nga mga binulan sa pagkampanya, kada isa sa ila dapat magbaka-baka. Inganyuhon ang mga katawhan nga butuhon siya. Sa mga nabilin man nga mga binulan, sako man gubanay sa ngalan. Madamo ang nagaginuwa nga manugpatalang. Halong kita kay basi matiplang. Kadamo sa aton madali lang papatihon. Amo gani nga ang mga scammer nagamadinalagon. Kung kaysa ni balaan na naton, apang willing gyapon nga kita ang biktimahon. Amo man ina ang kaso sa dalagan sa politika. Bisan butante maalam pero maintuan pa nila. Ano abi kay bisan nagamuklat ang aton mga mata, ang kamaturan ginapabulag-bulagan ta. Ang inyong panghuna-huna pananawan ang ginpadala ni Aldrin Syukon sang Talisay City, Negros Occidental. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Tips agud malikawan ng insomnia.